Isa ka lalaki ginhimuslan ang apat ka mga babayi nga himata sang iya kaugalingon nga asawa. Yaring report. Hindi ulubrahon sang normal nga tawo ang ginhimo sang 28 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Jetro Antonio tumandok sang barangay Magdungaw, Pasay City. Ini matapos nga natukiban nga madugay na gali sini ginakonsumo ang pila ka mga himata sang iya asawa. Isa sa apat nga ulihin niya na biktima minor de edad pa. Gambal ko gani sa ma'am nga ti may asawa ako. Ti makuandayay may asawa ko ti gusto na nga bisa may asawa makukuno hindi mata na magiagaw kasawa ko. Una na nga nahimuslan sang sospek ang pagkaisa sang iya nga asawa, ang iya sini nga bilas, kagang isa pagid sini nga bayaw. Depensa sang suspetsado ang mga biktima ang nagapakita sang motibo gani nahimo niya ang krimen. Sanda masakon ma'am gakuan mo. Sanda masakon ga para pitigi sanda maguna sakon. Nadakpan ang sospek matapos nga nagpakigaangot ang magulang kag banas ang isa sa mga biktima sa Oton Municipal Police Station. Gin ako yaman kag nagupod man siya gilayon sa amon. Subong adlaw pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 8353 o kon rape by sexual assault ang sospek nga si Jetro Antonio. Upod kay Hans Disierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mabiktima handa nga pasakaan sang kaso ang suspect. Kaso nga raped with sexual assault ginpasaka subong adlaw. Si Darrell Marie Sarmiento nakatutok sa sining report. Nagalumaw-lumaw mata kag ginakulbaan sa day-ana kag neneng samtang ginasaysay ang mga mapait nila nga nadangatan sa kamot sang suspetsado nga si Jetro Antonio. Suno kay alias neneng ginakatuan ini sang suspetsado sa tion nga maglakatang iyabana. Masami sa banyo pa nagakatabo ang masinapat sa paton nga buhat sang suspek. Yung parigos takon mo nakaubot akon. May takon bayo. Te mo siya kang paningning kanakon. Pahayag naman sang minor de edad nga si Neneng nga tuman ang iya nabatyagan nga trauma kay sa lamaron nga edad. Amo sini ang nadangatan niya sa kamot sang sospek. Ulihin na siya nagpangisog nga manugid kay ginapakog. Ang bala ko no kung manugid ako no patyon ako. Wala naman sang pagpangduha-duha ang magulang kag bana sang isa sa mga biktima nga magpasaka sang kaso bato kay Jetro Antonio. Kasuhan dayon nga ang good ay maprapitan to. Med gani ay jak mi sa uton na may nagbulig kanamon nga magreklamo. Subong ano plano sa pamilya niyo? Uday i kaso padayon. Upod kay Hans Disierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.